Mayong gabi iliwat sa aton nga mga utod kay Kristo ang para sa ako naman niya. Ang Christmas, amo na siya ang tion man sa pag nga kung sa diin bala nga sa kadugay-dugay nga paghulata amo na siyang tion nga pag-abot sang Ginoo sa aton nga kabuhi, sa aton nga tagsa-tagsa, sa aton nga panimalay. Kag ang tion nga kung sa diin bala nga dapat gali sa amo na siya sa Christmas, dapat kita maghigugmaanay, dapat kita magpatawad sa tagsa-tagsa naton nga mga utod kung sino man da ang nakasala sa aton. Kag dapat amo ginai nga magpalanggaanay gid kita, kag dapat may ara gid ang pag-intindihanay kag ang pag-unite sang isa ka komunidad, sang isa ka pamilya, sang isa ka grupo. Kag ang amo man na siya ang time nga kung sa diin bala nga dira nga gapasalamat kita sa Ginoo sa paghatag niya sa aton sang iya nga bugtong nga anak nga si Jesus, sa pagkari sa kalibutan, sa pagkari sa aton nga mga tao para sa pagkuha sa paghimo siya sang paagi nga kung sa diin bala nga kita malimpyuhan makita sang aton nga mga sala nga halinday kay Adan kag kay Eva, nga kung sa diin bala nga subong paagi sa pagtuo ta kay Jesus, sa pagkari niya subong nga Christmas nga paagi sa iya na nga tanan ta nga mga salanan kag mga tanan nga mga sala nga naubrata nga dira bala nga napatawad na ta sang Ginoo. Kag amo nga dapat kita gali magpasalamat ya sa Ginoo ya kay amo na kay tungod sa pagpadalaya kay Jesus. Kag amo nga dapat kita permi maghigugmaanay kag maghatagid sang aton nga kag amo man nagali ang tion kung sa diin nga dapat naman i-share kung ano ang may ara kita nga biskan gamay lang bala nga sa subong nga daan nga tion, di ba, balaan taman nga damdamo nga daan subong nga mga kalamidad nga nagkalatabo diri sa aton nga pungsod. Ti amo man gali nga dapat nga yun kita mag-give love ta. Ti dapat gali subong nga kung ano man nga ang gamay, kung ano man nga may ara ta, dapat gali mag-share, i-share taman sa iban parehas so kilalan taman gali nga magbulig subong bala kay subong daw may project man kami ang sayapis nga daan nga ang mga may gift giving gid man nga ang mga na-use nyo na da nga mga gamit kung ano man da kag kung ano man pwede nyo nga ihatag ay idalon ta sa balita na madala sa Webes kay para sa prayer meeting kay para maibulig taman bala may ipadala taman to mabulig matato sa mga tao subong nga ara sa kalamidad nga sa mga kung sa diin to sila bala nga mga layo to sa mga sa Mindanao to amo na dapat buligan tagid sila. Amo na dapat dira tagid ipakita nga pag-ugyon ta nga bilang Pilipino sa kalamidad na dapat gali magbuliganay gid kita ka mag-unite amo gina madamo gid nga salamat kag kabay pa nga ang grasya sang Ginoo maging yara gid sa aton nga tagipusoon. Madamo gid nga salamat. Merry Christmas kag advance Happy New Year. Sa ating hanapan na
gabi sa tanan no ako ang yambal ko lang no nga ako nagapatigid ko nga adlaw-adlaw gidaya para sa kon Christmas mo. Kay ilang taon ta ba na December 25 dira lang ta oo tuod dira sa amo ng adlaw si Jesus na ano di ba na bunag diri sa kalibutan. Kag ako para sa akon kung wala ang Diyos sa imo kabuhi, hindi ginaya wala ginaya sang ano mo duwaay lang gid pulos imo kabuhi mo kay tungod kay wala ka sang paghigugma, wala ka sang pagidait. Kag para sa akon nga daan adlaw-adlaw Christmas, hindi lang nga porka December 25, dira ka na lang mag-start bala give love sa isa kag isa. Dira ka na lang ma-start make peace sa kontra mo. Dira ka na lang mag-start sang pakumbaba or something. Para sa akon kailangan hindi lang tadra hindi lang tadra sa amo nga tion maghatag sang pagpalangga sa isa kag isa kag sang pagtuo sa Dios. Dapat adlaw-adlaw gaano gitaya nga ang Dios ang pagigugmaya sa aton ara lang gid adlaw-adlaw kag amo na balang na experience ko sa una man syempre December 25 duwaay lang gid bala nga duwaay ka lang duwala lang ano ka lang celebrate ka lang tuod gid man sang Christmas pero naintindihan ko na bala or naintindihan ta na bala nga kung ano bala ang meaning sang Christmas para sa aton. Kag ako sang ginbaton ko ang Dios sa kabuhi ko kay ako hindi man ko perpekto nga tao pero sang nakilala ko ang Dios sa kabuhi ko dira ko na realize kung anong tutuod nga meaning sang Christmas. Kag ako hindi lang ko mag-base sa petsa lang or sa date. Kailangan gidaya adlaw-adlaw mag-give love gidaya sa tagsa katao nga biskan ano pa na sila kalain kailangan magpalanggaanay lang gid kita. Kag amo na subong ginapasalamatan ko nga biskan amo na hindi kami ka perfect sa family ko pero ever since no sa 25 siguro nga years wala kami ginpabayan nag-celebrate gid kami sang Christmas biskan patuod wala kami handa ginaya Christmas per me pero ang the fact bala nga ara ka mo per me sang family mo ulop danay kag kami daan simple lang gid ang pangabuhi namon kag amo lang gid ang ginapasalamatan ko nga ang Diyos wala gid kami ginpabayan nga ara gid sa per me nag-upod sa amon kapin pa sini sa palabuton nga New Year kag amo lang gid na kakabay lang tani kamo man mismo no mabalaan nyo man ang tuod nga kung ano gid man bala ang tuod nga Christmas para sa aton nga kabuhi kag kabay lang nga aton gid nga i-pray no kag buligan ta gid ang mga tawo nga gakilanlan man sang bulig naton sang mga tawo nga mas nga fortunate pa bala kaysa sa iban bala kapin pasubong sa mga kalamidad nga gakalatabo kabay lang nga tani kita magbululigay gid kag hindi lang kag tani no hindi lang tani sa muli nga tion kundi pati sa tagsa pa nga adlaw nga mga palaabuton kag sa sunod pa kag madamo gid nga salamat mayong gabi Merry Christmas kag Advance Happy New Year.